Sa Estados Unidos, gintugutan nga makaboto. Sa balita sa sports, Hinebra gintapos ng duha kasunod nga pagkapierde matapos ginpierde ang Alaska Aces. Balita entertainment, grupo nga Village People ginpauntat si Trump sa paggamit ng ila kanta sa kampanya. Samtang sa balita espesyal aton pagistoryahan, ang naglain-layo pamaagi kung paano mabuligan ang mga biktima sang kalamidad. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga daw Miyerkules, Nobyembre 4, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. kag-aksyon Boy Duran sa aton na balita sa lakat sang panahon. Las 3 kay nasang kagahon ang sentro sang Tropical Storm Sioni ang nakitaan sa 700 kilometros na sidlangan sang Basco, Batanes. Ang bagyo ang may kabaskugon nga hangin nga nagalambot sa 85 kilometros por ora malapit sa sentro kabag madlos nga sa tubtub 105 kilometros por ora. Nagahulag karon ang bagyo sa direksyon nabagatnan naaminhan. Ang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands ang mangin magalumon tubtub ang kalangitan nga may laptalap nga pagpanalithi bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan tubtub mabaskog gahuyop sang hangin gikan nabagatnan naaminhan ang mapatyagan sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands. Ang baybayon mangin kasarangan naman tubtub mabaskog ang dapya sang balud. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:46 kay nasang aga, magatunod naman las 5:24 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning luwat kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga ka-aksyon dira. Good morning Bia Jonathan, sakay Bambi Padernal ka good morning man. Mary Jane Mendoza. Kagay Alex Montesa, Antonieta Yap. Good morning dira sa imo Antonieta sa Barangay Pahanukoy. Sakay Dennis Richard Tibor Roma. Daw hindi kung gid babato nang ginambal sa ako ni Mami gapon. Ano to ako? Wala kita yung bagong hair color. Why? Nga, anong color sang hair niya? Kaya nag-comment ko to nga Ano? Badya. Gali. kakayan siya in fairness kaya do leader siya. Ang ayan sa mga magbadyaw? Pwede gid. Wow, siya na. Kita mo na sa jeep. Why ko makita bang nga ako kita ko sa jeep. Pero ko makita. Ang hair color ni Dennis. Pakita ko karon si mo. Lantawa, you judge. Bo, you judge. Hindi ko yung mag-judgmental. Pero ang ayan siya gani. Ang ayan siya. Oo. Ang Ito ayan badyaw siya diha. Ito badyaw siya. Do leader siya. Daw leader siya. Ang badyaw kani ko daw hindi pa ya mo no. Pero siya daw mo gid. Hindi mo pa ma-identify nga badyaw. Bawi lang na din Perfect. Okay, daw kadamo ka daan sa imo nga. Do nakota ko to daan sa religad siya. So subong. Tama na. Wala ka na idea. Abo ari na sila. Ari na sila ho. Sentro sa Aspan Canoy. Greet lang happy morning kay Nanay Rosie kag Sister Jolly sumuman sa akong partner ni si Joey Canoy, no? Good morning Michael June Season. Happy birthday ko no sa iya sinitiyo sa kay Dandy sa Scotland. Ay, happy birthday. Happy birthday Dandy. Dandy, Crocodile Dandy. Lala mo si Crocodile Dandy? Hindi. Sa kwan bala sa kay ano ko pelikula gali na ng Indiana Jones. Galing. May kwan hindi may kwan gid may pelikula gid nga Crocodile Dandy gali. Wala ko kakita sa action ko. Monitoring from Chateau Elise, Paranaque. Jean Oisiser. Gusto Tunong ka ba? Tuwang-tuwa ako na tanggap ko ang aking mga kita. Oo, ginireplyan siya ni Dennis na gusto mo maredtag. Kalay. Sa Alex Montesa, maayong agaman. Christ, Carrie Paul, Javier Tanatan. Love your tandem together. Thank you. Sige.
sa kay Victorious Rocco. Grabe. Greet niya kuno si Ma-read mo pa, Action Boy. greet niya si papa niya Eduardo Coro gali. Coro. Dira sa Iglawaan, Murcia. Aha. Si Eduardo Coro dira. Good morning Ofelia Garce Agalero Arce. Bika blooming kuno idol ko ba? Ang gigi ka mo face ang eldest daughter ko nga teacher sa Vietnam, Miss Dorel. Aha. Gusto ko siya makita. Sige. Ang daughter niya. Good morning kuno kay Engineer Felix Villatura sang Silver Dragon kag Shilian kag Jovelyn Arce. Ati seguidors. Sige. Habang Dennis continue, ito naman hiduaan I don't need. Tandaan mo, Dennis, pwede ko on air. Ikaw yung kung di mo pagbasaho rin yung balbo. Microphone ko din. May microphone ko din. Ay, kalain. Habaya. Sino yung pamangkot niya? Sir, ano mo si Jack? Sir, Si Alex ano mo si Montesa, Barbie? mangkot niya. Alex Montesa, mangkot niya. Okay. Sige. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Percival Villamor, good morning Anay. Remia Garcia, good morning man kag Wensky Lim Morales. Mga balita lokal, magasunod na sa aton sininga pagpangalagan. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton pangunang mga balita lokal, ginapatuma na sa karon ang panibagong Memorandum Circular number 20-57 sang Department of Trade and Industry nga nagadugang sang operational capacity sa mga business establishment sa mga lugar nga napaydalom sa GCQ kag MGCQ. Suno kay DTI Negros Occidental Director Rachel Nufable, ginpasaka sa 75% ang operational capacity sa mga negosyo nga napaydalom sa Category 3 sa baylo sang 50% nga una gintalana sang ahensya, samtang 100% naman nga operational capacity sa mga negosyo sa idalom sang MGCQ. Dugang pa, lakip sa Category 3 amo ang testing, tutorial kag review centers, gym kag sports facilities, pet grooming, computer shops kag mga nagatanyag sang personal care services. Natala naman magtukod sang compliance monitoring team ang DTI Negros nga ginalakipan sa nagkalain-lain nga ahensya kaangay sang DTI, Local Government Unit, Department of Labor and Employment kag Department of Health. Angot naman sa Memorandum Circular number 20-55 nga nagapanugot na sa mga marketing kag sales events sa mga malls diri sa siyudad sang Bacolod. Nagahulat pa ang DILG Bacolod sang Memorandum Circular gikan sa DILG National angot sa liwat nga pagpatuman sang road clearing operations sa RCO 2.0 umpisa Nobyembre 16. Suno kay DILG Bacolod Director Joy Marideth Madayag, wala pa sila sa anuman yung komunikasyon nga nabaton pero iyan na nibaloan ang iningatikang sang DILG. Dugang pa ni Madayag sa Memorandum Circular may baloan kung ano nga mga parameters, pila ka adlaw ang pagpatuman sini kag iban pa nga pulisa. Luyag man may baloan ni Madayag kung paano ang partial enforcement sa road clearing operations para sa mga lugar nga ginpaydalom sa General Community Quarantine kaangay sang Bacolod. Suno kay Madayag iya man obserbahan nga nagbinalik na mga illegal structures bukod sa karon kanya-kanya na ang pamaagi sang tao agud mabuhi. Ginbulgar naman ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga naka-on leave pending investigation. Ayan nabaton nga impormasyon may kang tanan sa status ni Dr. Maria Carmela Hinsoli sa City Health Office. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag sang konsehal nga ang National Bureau of Investigation amo ang nag-imbestigar kag base siya nakuha nga report ini ang may koneksyon sa paglakip sang X-ray sadto bilang requirement agon makakuha sang medical certificate kag ang ginaligar issue angot sa mga nagakadula nga resulta sang swab test. Una naging pahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Yunardia nga naka-leave si Hinsoli kag wala naging detalye pa ang rason. So sa akong nga nahibalaan, pending investigation.
So leave siya pending investigation. Ti sunok man sini sa mabasahan nini naton sa social media kag sa mga nagapanilag kag nagapamati-mati man. So leave siya pending investigation. Amo nang nabalaan ko. Pending Sa investigation pag-imbestigar, by ano the nga? National Bureau of Investigation. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Wilson June Gamboa Jr. Ipalabot ni Councilor Renesito Novero sa Emergency Operations Center o kon EOC sa siyudad sa Bacolod kung ano ang specific nga guidelines sa pag-akomodar sa mga pasyente sa isolation facility sa Barangay Alihis. Ang pasilidad nga may 32 ka room nga nagabalor sang 25 milyones pesos ang damlag lang gin turnover sang DPWH sa LGU sang Bacolod. Suro kay Novero ang chair sang Quarantine Center Action Team. Wala pa sa karon sang COVID-19 positive nga ginpahamtang sa lugar pero nakahanda na ang pasilidad. Dugang pa sang konsehal mas maayo nga mabakante ang isolation facility. Hindi pareha sa nagligad yung mga binulan nga mauyawan papangita sa available nga hospital ang pumuloyo. Samtang nagpasalamat man si Novero kay IATF Visayas Chief Implementer, retired Major General Mel Feliciano kag sa iya asawa nga si Mia Feliciano nga nagbulig sa syudad para mapanubo ang COVID-19 cases. May mga hotel sa Bonga nag-allow pa ang insopar ang circle in kag square. Of course, I have to verify karon kung until today isigi pa sila. Pero latest information, nag-allow sila. Okay. Tagaan sila special favor ni Mayor Bing Nardia. Kabahin sa pahayag ni Councilor Renesito Novero. Naglambot na sa 17,173 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 diri sa Western Visayas matapos nadugangan sa 184 ka bag-o nga mga kaso. Ang 5 ka lugar nga may madamos ang bag-o nga kaso amo ang Negros Occidental nga may 71, probinsya sa Iloilo nga may 46, siyudad sa Bacolod 25, siyudad sa Iloilo nga may 21 kag Capiz nga may 17. Ginanunsyo man sa Department of Health 6 ang 160 ka bag-o nga recovers nga nagdala ng tanan sa kabilugan nga 13,716. 15 naman ang bago nga napatay, rason nga nagsaka sa 405 ang kabilugan nga patay bangod sa COVID-19. May ara pa sang duha ka mga hotels nga nabilin para magbaton sa mga symptomatic nga COVID-19 positive sa syudad sang Bacolod. Iniapisar nga ginapanugutan na sa National IATF ang full operation sa mga hotel sa mga lugar nga ginpaydalom sa GCQ kag MGCQ. Sadto may ara sang kapin 4 ka mga hotel nga gin-tap ang syudad para panugutan o kung pahamtangan sa mga positibo sa virus nga wala sang sintomas nga ginabatsyag. Suro kay Councilor Renesito Novero ang chair sa Quarantine Center Action Team, ang syudad pagi kay Mayor Evilio Leonardia ang natalana nga maghatag sang pagkilala sa mga tagdumalahan sa hotel kag inn sa syudad nga nagtugot sa pag-quarantine sa mga distressed Bacolodon OFWs kag mga nagpositibo sa COVID-19. Negatibo naman sa COVID-19 ang 32 ka mga miyembro sa Philippine Coast Guard nga nagpauli sa banwa sang Hinubaan. Ini silang unang batch sa mga residente sa Hinubaan nga nagtapos ang training sa Lagindingan Regional Training Center sa Cagayan de Oro. Sunod kay Mayor Ernesto Estrao, nagapabilin sa gihapon nga COVID-19-free municipality ang Hinubaan. Duha pa sa alkalde, may duha ka mga Hinubanon sa nagpositibo sa COVID-19 apang wala makapauli sila banwa kundi gindiretso sa isolation facility sa probinsya. Ini amo isa ka locally stranded individual kag returning overseas Filipino worker. Sila ang tugutan lamang nga makapauli sa Hinubaan kung maka-recover na sa virus. Sunod kay Estrao, natalana nga mag-abot ang iban pa nga mga returning residents nga PCG members alin sa Zamboanga, Masbate kag Taguig kag ipaydalo man sa RT-PCR test pag-abot sa Hinubaan. Ito may aral na pala kay negative sila. Ang nagpositive na, ilisa na, OFW, isa. Aral na sa aton quarantine facilities healing center. Pero wala pa sila kapuli din dala sa Bacolod pag positive sila aral na sila subok. Si Mayor Ernesto Strauss ang banwasang Hinubaan. Naglabot na sa 95,000 kasakos ang humay ang nabakal sa National Food Authority sa mga mangungumadri sa Negros Occidental. Suro kay NFA Negros Manager Josephine Venus Castillo, 19 pesos ang bakal nila sa clean and dry nga humay. Dugang pa nagabakal sila sa banwa sang San Enrique kag syudad sang Bago. Dugang pa ni Castillo iningatikang ang bulig sa ahensya sa mga mangunguma kag nangin madinalagon pagi sa pagpakig-angot sa Department of Agriculture kag Kapitolyo Provincial sa diin nagpangabay sila nga maghulam sa truck
para sa pagbakal sa nasambit nga mga humay. Importante suno kay Castillo nga ma-comply sa mga manguma ang 14% nga moisture content requirements sang humay. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:22. Kag para Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to Sakay Teresa Linaha Kayaw, good morning Tiray, good morning dira sa imo. Kita na kita sa Domingo, ano? Kay lubong sa amon nga classmate mo. Ito lang nagtaliwan, tumagod sang COVID man bala. Pero na-cremate na siya, no? Edwin Miranda Sr., good morning man. Sa kay Attorney Brian Martir. Attorney, good morning. Kumusta ka na dira? Long time no see, no? Sa kay Attorney Brian Martir. Si Dennis, mangkot niya si Alex. Ano mo si Barbie, ang bigabla ni Jack Roberto? Ang kilala ko si Jack Balaan niya. ano na siya, Action Boy, GMA, mga celebrity. Okay. Couple na sila, Action Boy. Si Jack Roberto, kag si Barbie. Kag si Barbie. Abi ko, ano ya kay ako, kilala ko si Jack Balaan mo. Ako man, kilala ko na si Jack Balaan. Birador na siya. Birador na siya, no? Di ba? Yes. Mayroon mo ko kilala, Jack Balaan, Tinidor. Muna. Jack Balaan, Tinidor. Ay, bongga. Sa kay Raydan Velasco sa Kawayanan 1, no? Good morning dira sa imo. Michael John Season, happy birthday kay Dandy kuno sa uncle niya Dandy. Albert Palma sa Dandy's. Hindi si uncle niya Dandy. Sa Dundee, Scotland, gali ari man niya si Michael John Season. Ano, kay naway ginatag wala. Happy birthday sa uncle niya nga si Albert Palma sa Dundee, Scotland. Okay. Sabi ko, ano nga lang sa uncle niya si Dundee.
St. Rose Aspan Canoy, to all Bitaw South Sector, especially kay Lord Dennis Tenorio, good morning. Toto Buka, watching from Hong Kong. Condi Jerry Condi. Ano to, Malya? We're here po from Quezon City. Nan. Gina-acknowledge ko na sa siling ni Alex Montesa, at least acknowledge our beloved supporters from Bagroy, Bago City. Family Duran. Barangay ng Bagroy sa Bago City. Kag sa pamilya Duran sang Kaduhaan Cadiz, Doña Juliana. Di ka mawaddan bulawan nun nga yuhum kaangay ni Ma'am Dorel. Maskin ang kolor sang hair. Gayuhum-yuhum. Ang imo. Gayom-yom, kaya nas gihibi. Lisa Joy Elon Amoroso, good morning man. Sige, Dors. Kay Franco Villanueva Osorio, good morning. Kay Ma'am Cory Vidahan, nagalantaw siya gyapon Action Boy. Kay Ofelia Arce, mapuli ko na yung daughter next year, ma-visit this is a station. Atong Sige, pareho tsura ma'am, sa imo. sure. Oh, yes. Anggid. Anggid, oh. Yeah. Lipay ko, makilala ko na siya. Kasi magbayluan, nagmitsura, charot lang. Sige ma'am, hambalay mo daughter, ma'am, keep safe always. Kay Joy Drilon, good morning. Danilo Francisco, good morning. Greet ko lang family Francisco sa Barangay Bakong, Bago City. Kay Tatay Talog, nga nagapamate, Gidsubong. Kay Yes. Sol Barnacha, happy birthday to my son. Sa iya ko no bata, Action Boy, si Yuan. Sending love from Thailand. Happy birthday, Yuan. From your mom, Sol Barnacha. June Muniez, good morning, sir. Kay Cheryl Flores, happy morning from La Carlota City. Happy birthday sa Yabana naman si Michael Flores. Correct. Damo Happy birthday, ba? Mike. Bo, close. Tingnan, Michael. Kay Marilo Catinoy, good morning. Antonieta Yap, thank you kagawad ko, no, God bless you. Kay Primo de la Cruz, good morning dara sa my Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, siya Action Boy. Kay Lito Dayap, good morning. Si Tito Vinji Isuelan, good morning to. Belated happy birthday. Sa November 1 niya birthday, Action Boy. Very good, oh. Very good. Very good. Kay Lito Dayap, good morning, sir. Kay Rita De Leon Catalan, good morning. Rex J. Mingito, good morning, Action na Boy and Dorel. Greet ko lang family ko sa Cebu, kag sa Davao de Oro. Mingito family and Astudillo family, kag sa family sang iya husband sa Gandara, Samar. Alvarez family. Okay. Elizabeth Casuyon, good morning. Biya si Eden imuupod. Si Dorel niya. Duga pareho kami tsura guro ni Eden ay. Dako-dako lang kubot kon gawa. Vinji Suelan, good morning. Dako-dako Amo to gani, nag-greet ko na kaginas si Gali Benji. ka, ate. Sige. Standby na. Karoon naman ng iba ng Action Doors. Sige. Standby na sa mga balita national. Sa Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpasiguro ni Presidente Rodrigo Duterte nga madamo pa nga mga empleyado sang PhilHealth kag Bureau of Immigration ang makakas sa trabaho sa bulan sang Disyembre.
Sunod sa presidente, may masunod pang round sa pagkakasadwa ka ahensya nga nagapabilin ang korupsyon. Duha pa ni Duterte, madamo ang muduan sa trabaho, kasuhan kag mapreso. Una dirigin kadismaya sang presidente ang pastilla scheme sa immigration sa diin nagabayad sang kwarta ang mga Chinese agud illegal nga makasulod sa trabaho. Nagkuha ang Department of Education o kon DepEd sang 3,200 ka mga learning support aids o kon LSAs para magbulig sa mga estudyante nga wala sang ginikanan o kon guardian para mag-supervise sang ila pagtuon sa ilang balay. Suro kay Education Undersecretary Jesus Mateo, ang mga bulutuan ang nagkuha sang LSAs nga nagapuyo sa mga komunidad sa diin, dira man sila magatudlo para malikawan ang paglapta sa COVID-19. Sa 3,200 ka mga LSAs nga gin-hire sa 5 ka mga rehiyon, kapin 2,000 na sa ila makabaton sa sweldo gikan sa DepEd, samtang iban ang pagabayaran sa local government unit. Una gin konsiderar sang DepEd ang pagkuha sang LSAs bangod hindi tanan nga balay ang mayara sang adult nga makasarang sa pagtudlo sa mga estudyante. Samtang ang DepEd ang nag-hire man sang 1,421 ka mga manunudlo gikan sa pribadong eskwelahan nga naapektuhan man sang pandemic. Matapos ang 4 ka bulan kag 37 ka mga petisyon nga gin-file, nagtala na ng Supreme Court para sa preliminary conference angot sa pagkwestiyon sang legalidad sang anti-terror law sa Pilipinas. Ginpahayag ni Brian Keith Hosaka, spokesperson sang Korte Suprema, sa Nobyembre 26 patagayunon ang preliminary conference sa mga petisyon in-file batok sa Republic Act 11479 o kunang Anti-Terrorism Act of 2020. 37 ka mga petisyon ang na-file sa Korte Suprema batok sa bagong nga lahi matapos ang panawagan sa pila ka mga grupo nga ipauntat ang magpatuman sang lahi bangod nga sang isyu o kung matapos nga gin-issue na ang implementing rules and regulations sang tialikdan nga bulan. Wala pa sang temporary restraining order o kung status quo anti-order ang gin-issue batok sa lahi. Sunod kay Hosaka, magatalana pang SC sang petsa para naman sa oral arguments. Nagpasiguro ang palasyo nga mayara sang pondo nga usaron ang pagbulig para sa mga napektuhan sang Super Typhoon Rolly. Sa televised palace briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, base kay Budget Secretary Wendell Avisado, ang National Disaster Risk Reduction Management Council ang may 3.6 bilyones pesos. Suno kay Roque, ginpathag sa ilan ni Avisado sa isa kapag sinapol upod si Presidente Rodrigo Duterte ang mga pondo ang nabilin sa National Disaster Risk Reduction Management Fund gikan sa 5 bilyones pesos sa idalom sang Bayanihan Act 2. Dugang pa ni Roque, ginpalambot sa ilan ni Avisado nga mayara sang 16 bilyones pesos nga NDRRM Fund kag nausar na ang iba nga pondo rason nga mayara sang gin-augment nga pondo. 4 na ka mga lokal nga panguluhan nga naapektuhan sang bagyo ang nausar nga ang ila calamity funds bangod sa COVID-19. Pero suno kay Roque, ang mga LGUs ay hindi na makapangabay sa augmentation fund gikan sa DBM pero pwede ka pangayo sang pondo gikan naman sa line agencies. Ginanunsyo naman ni Albay Governor Al Francis Bichara nga may 6,000 ka individual ang naduraan sa balay bangod sa Super Typhoon Rolly. Sunod kay Bichara, nagapabilin nga wala sang kuryente sa bilog nga probinsya sang Albay bangod ang transmission tower sang National Grid Corporation of the Philippines ang naguba man bangod sa mabaskog nga bagyo. Wala naman sang problema sa tubig kag ginpasiguro sang gobernador nga kalabanan sa madalanon sa probinsya mahimo na nga maagyan. Samtang nagapilar sang bulig si Bichara sa gobyerno nasyonal matapos ang ilang pondo yara lang sa 60 milyones pesos nga calamity fund para sa masunod nga duha ka bulan. Naglabot na sa 6,662,741 pesos ang assistance nga nahatag sang Department of Social Welfare and Development o ang DSWD sa mga biktima sang Super Typhoon Rolly sa nagkalain-laing nga rehiyon. Sa report sa Disaster Response Operations Monitoring and Information Center sang DSWD, ang assistance naghalin sa ahensya, local government units kag non-government organizations. Ang report ginalakipan sa apektado nga lugar sa Bicol Region, Calabarzon, National Capital Region, Mimaropa, Cagayan, Central Luzon, Eastern Visayas, kag Cordillera Administrative Region. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Sa ato naman mga
Sige, good morning kay amigo naton Phil Alonsagay dira sa Japan. May aga kay Ma'am Eleanor Fukuda dira. Good morning. Kay classmate ko Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas. May aga man. Andre Polanco. Good morning, no? Sa kay Teresa Linacaya, of course. Kay Mythor Buenaflor, nagamonitor sa Dubai. Kumusta na sa pamilya niya kuno sa San Dionisio? Sa kay Cheryl, Paul, Casey, alin kay papa ninyo. Elizabeth Casuyon, good morning man. Jonabel Dayauna Dekit. Sa pinaginpinan siya. Si Jonabel Dayauna Dekit, no? Miles Martir, Dina Amante. Miles Martir magyapon, no? Sige. Almira Lim Malazarte. Maria Luz Grijaldo Macunat, Melchorita Ferrer, good morning. Ligaya ako, Ma'am Ligaya Abeto, good morning dira sa imo. Sa Binalbagan, Aro Ortega, watching from Saudi, sa Riyadh, no? Saudi Arabia. Riyadh, Saudi Arabia. Ma-Earl Joanne Cabaya, good morning man. Sige. Sa kay Edwin Miranda Sr., good morning man. Kay Jen Borom, may aga. So, tanan nga may birthday, subong adlaw action boy. Happy birthday. Ano sa mga happy November 4, anniversary. no? November 4. Bao, buwas tani November 5. Sige pa na Ay, yan. oo, no? Al 5 de Nobyembre. Galing kiti para sa bago, wala na sila sa selebrasyon. May arak na sila yung sa bago may floral offering na daya sa daw statwa ni General Juan Araneta. Kaya sa yan na nga daw ribulto na statwa sa plaza, ang iyang bones arak na daw mo. No, ang iyang bones ni General Juan Araneta. Di may arak na sila yung floral offering, simple floral offering lang amo na. Amo sa province Pero kay, wala sang lupok-lupok boss nga mabalian. wala sang kung di may Canon Festival na daya mo. Gani. Bililo po. Katilaw ko natin daw la. Mula Ay. gid sad. Tistiga mo na dason ka ng palupo kanyon bladara kada kay. Gagagawd kuno gara mo na ako mga tao. Oo, kay mga kanyon mo si Pablo bilog kanyon. Gani man. Galinupok da. Ako gani ka kakibot ko na. Wow. Sa nang pinakabasko ginada nga lupok sa kanyon ang iagid sa syudad nga kanyon. Kaya may city ginapangayaw na yan mo sa ibang mga probinsya, sa ibang mga pista, ginapangayaw na yan ang kanyon, no, na pero di magpalupok na. So ano ang contest napabaskog-baskog na. Hindi na pa baskog sa lupok sa kanyon, kaya may ara na sila nga do kuan mo do drama bala sa street. Dra sila ang natabo bala sa November 5, reenact, no? Gina-reenact na da sa mga barangay, gina-reenact na nila sa dalan. So kung sino ang pinaka do namin amo naman. Naka-kuha sila costume na sila sa mga sa una. Gali, no? Katimpo. Hindi lang yung kanyon, hindi na palupo. Kasi sunod na sila sa kanyon. Tapos perform na sila sa dalan. Na gina-reenact nila ang natabo sang 1898. November 5, 1898. Ito pag sa lakay di sang mga pwersa halin sa south nga ginpamunuan ni General Juan Araneta diri sa katedralo. Ara na da mga Spanish mo naka-aran na sila. Dra surrender na mga Spanish sa ang ilang armas kanyon ng kag mga nipa lang wala kag ginimo nga daw armas bla. Ginpita pintahan do armas tapos ang mga ano ganina ang ginabularan humay. Sawali bla nang sawali match ano ganina sa ginabularan humay bla na amo nang ginimo la kanyon. Na ginporma nila nga daw kanyon. Nang samo na siya. Di sila sa mga katsila niya do kadamo armas nila ho. Render kami. Gali kay mga kuan to mga nipa, gali kay mga pams bala. Sa una sang gagmay kami gampang-gampang kami na mo sa mga mo na. Perfect, bongga. Kay Nerdy. Kaya Mami Dorel, pwede ka na kuno ka-attend, ikaw ibala sa kanyon. Tandaan mo, Dennis, ang mga taho. Amakan gali. Ang balimigot na Phil Alonso. Amakan.
Kaya Sir bularan Rev sa ngumay. Salzman. Amo manara sa pinsar ko gina, pero di kita gimamba. Meron Gina, na ginawa ko na nga tulok si mo, kaya basi magwas pinsan mo bla. Kalain. Sige. Stand Stand by. by. Kabalos kay Dennis kay sige. Ah. Okay na lang. Magkabalo, sige na karon sige. Sige. Ate, sige, standby na kita sa aton nga mga balita, dugang, diri sa Action Balita Morning Edition. Time na 7:43. Kag sa detalye balita international, gintugutan sa US Centers for Disease Control and Prevention o CDC nga makaboto ang infected sa coronavirus disease o COVID-19. Sulod sa CDC nga ang mga COVID-19 positive dapat sundon ang mga pagsunundan nga ila ginapatuman. Una, dapat ipahibalo nila sa mga election officials ang angot sa ila sitwasyon pag-abot sa polling stations. Pila sa mga pagatumanon sa pagsulundan, dapat magsuksok gid sing face mask, magdistansya sang tubtub anong katapak sa kada isa amo man ang paghugas sang kamot o kung paggamit sang hand sanitizer sa antes kag pagkatapos magboto. Naibaloan subong adlaw nag-umpisa na ang birotohanay sa pagka-presidente sa pungsod Estados Unidos. Sanday kon sa diin, Sunday incumbent US President Donald Trump kag former US Vice President Joe Biden ang nagapapili. Balita sa patag sa pagnegosyo, nagapatigan karon ang industry giant nga PLDT Incorporated sang massive expansion sang home broadband services. Kag ginalauman din na sa paglaom nga magadugang ang demand sa masunod nga mga tinuig. Ang home broadband segment sang PLDT nagalakip sang wireless kag fixed line services kag ron nagaserbisyo na sa katahalos katunga sang 46% sa mga syudad kag munisipalidad sa bilog nga pungsod. Ginpahayag ni PLDT Chair kag CEO Manuel Pangilinan nga ang fiber to the home isa ka madasig karon nga nagadako nga negosyo sa Pilipinas. Sa aton sini nga US foreign exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 35 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 54 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 24 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, maangot ini sa gyapon sa of course election dito sa Estados Unidos, action boy. Kay si US President Trump ang ginagamit niya siya kada magkampanya siya blang kanta na blang YMCA. Ah, okay, Di ba okay. sikat gin action boy? No, mga 1970s pa man na ya. Halin sang una sa subong ya mabatian mo ginabisan diin I nga got to be at the YMCA. Kaya May nagkanta- action pa na eh. Y? Ano gusto nga na? M, tapos C yung muna A. Sige. Muna siya. Muna siya. Amo nang iya ginagamit? Amo nang Iyan na sang ginagamit, yeah. village people? Oo, village people. So, nagambal sila nga wala sila kung nag-endorse na kandidato. Okay ba siguro abi balaguro sang mga people gina-endorse na si Trump. Tingin sulatan naman gari kuno nila ang staff bala ni Trump, ang campaign staff ni Trump nga umtato na ang pagpa sound sa iya nga music kada tapos ang kampanya or during sang kampanya. Kay man hambal nila bisan kuno ya hindi pagamiton sang kandidato ang ilang kanta nagapatok ini kuno gyapon niya sa ano man ya platform of government. Yeah. Awa na. Kay Trump bilain sa diri sa Pilipinas ya nga mga kanta diri do ginabutang-butangan sang mga Lyrics, iba niya lyrics. Ato yung Amo ginaya. amo ginayang ginano ya. So amo na nagkumod-kumod ning grupo sang village people. Buhay pa na sila gali. Yan, hindi pa sila guro ka-comment kung patel na sila action boy. Namiya ako sang kilay. Ha? Namiya ako sang kilay. Dugin draw. Ayun, no? Mga kilay nila. Dugin pang drawing. Sige na. Kaya tam, ang guro Sa subong tong eleksyon, gali, no? November 3 sa ila. November 4 sa aton? Okay. Yes. Subong. Nakaboto na si Ma'am Vanessa Mayo. Pwede siya kabuto? Nagboto na siya kuno. Nahambalya. Okay. Okay. Pinay man saya, basi kung... Basi US citizen Basi siya. US citizen na siya, nakaboto na siya. Of course. Balantayan na sa German election sa US, ano? Sige. Balita sa patag sa sports. Tinuldukan. Gintapos na sa Barangay Ginebra ang duwa ka sunod-sunod nga pagkapierde. Pagkatapos yung ginpierde nila ang Alaska Aces sa score nga 87-81. Nagpanguna sa pagdaog sang Jean si Stanley Pringle nga may 31 puntos. May tag 14 puntos naman sa Japeth Aguilar kag Aljon Mariano.
May 5 na kadaog ag 2 ka pierde ang Ginebra, samtang ang Aces ang may 5 kadaog ag 4 ka pierde. Ginagatan pagyapon sang Aces ang abansing nga 40-34 sa second quarter, apang nalagas pa ini sang Ginebra kag nakadaog pa. Balita Espesyal! Alright! Energy, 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 energy! Action boy! Kag sa atin yung mga ka-action, of course, di ba? Good morning, good. And happy Wednesday! Okay, action kay Dennis Sino? Nga man. Kanto sila ko sa imo nga kadto tanaw kagid sa Canon Festival sa Bago. At ano yung parang laman daw fiesta sa mga kanyon bala mo daw muna. Tiyambal din, niya kadto kagid to kag ikaw ibala sa kanyon. Oo, kag siya naman habuyan granada. Tapos ang mabilin na ako, action boy ko habuyan na siya kuno granada, ang mabilin na ang buhok kila. Balo ka nga. Kaya hiya buhok untouchable. May buhok ang tatsa mo. Untouchable lang yung buhok action boy. Kaya kung i-touch mo, nakatunaw imo kamot. Amo na nga kung Puwerte. makilala niyo si Dennis. Oo. Tanduga lang ang tanan sa Hindi iya, lang hindi lang buhok. Yes, kaya untouchable na yung buhok. May mga tao no nga hindi lang kuya pag itanduga ang buhok ko bala. Na, ano mo na, nalainan na sila. Sa buhok mo na mo. Oo. Hindi lang pag tanduga ang buhok ko ya. So, pa na kay Dennis. Pero lain pag kay Dennis. Kay once tandugon mo pag iya buhok. Gakatunaw pag iya nga ano yan. Iya nga, ang imo nga kamot. Correct. May lang imo kamot na hindi lang buhok ni Dennis. So, sige, action boy. Sa atin nga balita special. Hindi kaya you cannot vote if you're not a US citizen, action boy. Tinakaboto ka, Van? Yes, kay US citizen kay siya US mo. Kay of citizen course, siya. bana si Dr. Mayo. No. O kung hindi kaya US citizen, hindi kaya kaboto sa US. Hindi gid oo. Cancel. Kagka-unique na sa eleksyon sa US, bala, kay bisan ko isa, daog ka sa popularity vote, maperde ka sa electoral votes. Mas powerful ang electoral. Sino na Hindi. silang mga electoral naman? Mga representative ni sila bali sa kada state. Nga kung sa popular vote sa popularity vote abanse kung sino ang nagdaog sa popularity vote sa amo nga state, ang tanan nga electoral votes makadto na sa imo. Okay. Let's say Minnesota, abanse si Kwan, si Trump sa popularity vote, ang tanan nga electoral votes na makadto na sa iya kung pila na ka electoral votes, mga 18, 20, mga muna or pila biway ta kabalo, no? So bisan galing kay kung sa mga katabo na pareho sang I think Hillary Clinton versus Trump nga abanse si Hillary Clinton popularity vote in sa tanan bilog sa tabilog nga Amerika galing kay niya perdi sa electoral votes. So si Trump gyapon nagdaog. Tagaan karon example na kung paano na sila kay unique ni sila nga sistema dira mo no. So meaning mas powerful ang electoral. Hindi man powerful kundi nga ti mo nang determine sa hindi man powerful kay ang electoral votes kasunod man na sa popularity vote mo. Galing tungod nga hindi man pareho ang population sa kada state, amo na nga draga diferensyahan ay. So sige. may mga instances nga abanse ka sa popularity vote overall, perde ka sa electoral votes. Sige. Karon lang ka do kalawig. Tagaan ka example karon kay kalawig na ikabud na explikahan na. For long time ago na bala nga US citizen si Ma'am Vanessa Ay Mayo. gali, ate sige. Ikaw pa wala pa to petisyon na nimo guro yan. Way pa tumapro mga akon nga application. Oo. Sino kaya ma-apply ka US citizen? Para maka-vote ka lang gid yan. Daway pa ko gani kagwa sa Pilipinas. Wala ka pa kadto to sa Way US. pa way pa ka pa US. Sige lang. Sa ano ka lang anay sa US Show Onhansi Emporium. Palay. Ha? Oh, Show Emporium. Ay kala. Sige. Unhan si Palay. Unhan si Palay. Nabaan eh? US, ha? Hindi ba ani? Pwede man. Hindi na sa si Palay. Unhan sa sa si Palay. Pinabaan. Yes. Sige, go. Sige, sa ato nga balita special action boy, arib lang mga nagkalain-lain nga pamaagi para mabuligan ang mga biktima sang kalamidad. Kaya of course damo ang mga biktima dito sa Bicol region action boy. So, ari mga way kung paano ka maka-help. Una action boy, mag-donate kay sang kwarta. Gusto. Donate sang kwarta, pagkaon or mga grocery items or kung ano mga bayo nga wala mo na ginagamit. Pwede mo man na ipadala, di ba action boy, sa mga naapektuhan. Amo tani mga campaign, may donation campaign na sa Monte Negros para sa mga Bicol, Wala po kabati. Pero ho. dumayara, nagatipon-tipon, action boy, ang nalipat ko, ang ano ngalan sa ilang ano na gani man, ang do heart na bala.
Heart. Be careful with your heart. Hindi Ano? drama mo na. Hindi ko sure kung one heart. Hindi ng one heart Basta Negros. katipon Hindi sila. ko sure. Basta may Go. tepon. May tipon sa mga na. So, pwede ka mag-donate ka sa kwarta or pagkaon or ano na. And then, next action boy, mag-volunteer. Volunteer ka, mamutos ka dra sang mga, kung ano to ipanghatag, Maputos yan. or kung ano pa da iba niya. Hindi kayo mamutos dahil ng pulis nyo bala. Ay, hindi. Hindi na yung volunteer action boy. Ano na Kasi yan? mamutos ka bala kayo dahil mo sinyo bala. Lain na action. Mamutos ko to, anay, para may dalaw ko karong puli. So, Ay, kita tala- nga Sharon da yun. naman na siya. Baluti. So, ano siya, action boy, mag-volunteer ka. Kung ano drang pwede mo mabulig, bala. Pwede ka man ka-volunteer paninlo. Pwede ano? Oo, Kung lapit-lapit ka lang Basta to. volunteer lang. And then, next action boy, fundraising. Pwede man. Fundraising, Pero dapat legal nga fundraising. Kag may purpose ha. Para Oo. gid sa ano, kay basibla fundraising. Kuhaan tan isang 10%. Kido ako nagbaka-baka. Di ba launan? Kuwanta Hindi na na yung siya 10% to mo. kay bisan pa ulo pamahaw talang. Ay, hindi na yan. Puro pa. Ang gasto to sa nag-effort Ay, matandaan. hindi. Ti pwede na siguro Volunteer kuhaan kaya, 10%. So hindi na siya mo. Dapat alagay siya action boy whole mo gina siya nga ihatag. Di mo siya pagbuhin-buhinan pa. Correct? correct. And last action boy, ang blood drive bala. Importante pwede na. no? Importante ginakidamo sa mga Bloodletting. activity. So, sang August, wala ta nakapatigan sa Why? bloodletting Kita mo na siyang to, no? COVID ni gani, oh. So, Sabad din eh. hopefully next year naman. So, man action boy, iba. Actually, damo pa pamaagi. Oh, damo. Araw na kapag, si mo Gusto yan. mo kabulig, ano? Parang bala sumumba, may donation drive nga ginapatigaan bala mapadala sa mga used clothing, Kaya basta mga sa muna. una, mayroon action boy, ang iiyakan Negros, ang province. Tapos Oo. sila na ito gadulong Negros yan. Cares guro. Nalipat na ko sa Meron ngalan. nakakuha nga Oo. Negros Cares. Basta man na siya. Kung may ara fund donation drive, donate kita. Kung may ara kita sobra, ha? Sige. Kung wala, hindi lang anay. Ike ba si ikaw lang? Dami pa yung ganyan mag-donate ko, hindi sobra sa imo eh. Mas meaningful pag ina Mas siya. meaningful. Wala? Pero kung ginakulang ka, inalang-alang pa. Sige. Okay, prayers. Prayers pwede. Perfect. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman rin news team. Action Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.